Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Inisito Lovero. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Action Art, sa inyo, Bilog Management and Staff, sa aton mga palanggaan sa palamati may aga sa inyo tanan. May nga, gagid, bawas ang nagligad nga si Mana, blasang weekend, gid especially, damo-damo pala nagpinanawag kang nagpadala sa akong mensahe. Sinila, sir, ano iniman, nga kadamo-damo na sa makabataan nga ginadala sa parents sa mall. Ang iban below 12 years old, pamantindi man pwedeng rason nga mapavaccine, ginaupod magkadto sa grocery stores. Ambot nakalabot mo si imo ning mga reklamo sang netizen? That is correct. That nakalabot na sa amon, kagyan discuss na sa amon chat group sa EOC. Kagyan palabot naman na sa management sang SM. And bisan last night nga nakahimo naman commitment kag information sa amon si Mr. George Argelin, ang manager sa SM, naging relay nga na ang concern sa ilang mga gwardiya. Okay. And therefore, it is expected na something affirmative can be done and will be done by SM management sa sining nga reklamo. Kaya nga reklamo, upuan na siya, balidon ang reklamo. Because sa idalam sa aton alert level, hindi nga mga pangidaron sa kabataan, hindi pa dapat pagwaon pagpapalagawon. So nga aton mga ginikanan, hingin naton palihog responsible enough kay kamo man mismo sina naga-expose sa katalagman sa ninyo mga kabataan ng mga minoridad. Gani man. Kag ang iban diri hindi man ba rason kay ang parents sabing ginahambal permiso gwardiya wa isang bilinan sa balay kinahanglan na mag pambalaklon pero do ka risgo gid gyapon councilora. Kaya naman na kaya mo na ang rules sa mangita sila idea makakuha sila mamakal sa kinanglanon pag ang ila kabataan mabilin lang sa ila balay nga may nag-atipan o kung may nagabantay. Sa aton kultura daw hindi na siguro malayo pag hindi na mabubutay. Kaya kung ang mga ginikanan may kapasidad maglagaw, kapasidad mamakal, in other words, may kapasidad na sila tag may panimalay na nabilin na pwede makabantay sa ilang mga minoridad nga kabataan. Kaya may mga minoridad nga kabataan nga pwede man mabilin sa balay nga kayang-kaya man nila. Hindi magsagi palayo pag magdugay ang pagwa sa ginikanan sa ilabalay. Basta ang importante tani, ang kooperasyon sa aton mga ginikanan sa aton health protocol. Kaya ini tanan nga regulasyon para manis sila kayuhan, para sa aton tanan kayuhan. Kung kita man nag-violate yan kita man ang biktima. So instead becoming beneficiary of our policies, we become victims of the violations. Okay. So in a way, matapos ang commitment ng SM, at least kabay pang within siling adlaw, no, kag in the coming days, ipatuman kag isundon ginila na ang ilang commitment kag ginimo sa city. Kabay pa, anyway, nagasulod man tada, i-monitor man nato na Action Art and kamo man mismo ayoon namon, kaya you are actually our indispensable partners sa panghimanwa. So, ayoon man namon kung makabulig ka muna monitor. Yes, sir. Yes, sir. Sa inyo nang pamaagi sa inyo radio broadcast, madala ining informasyon kag concern. So, hindi lang sa SM, no? Sa ibang mga mall, dapat ang mga ipatuman, mga grocery department, or department stores, nga ginasudlan pag yung iban, dapat amo na gilang ni tanan para kuan siya, uniform. Oo, in fact, sa isa ka text nga ni Samon chat group ni Dr. Pornan, pag sulod gani isang isa to kaginikanan nga dala ang isa minoridad nga bata sa ido pharmacy balato kung isa ka departamento da. Wala gid pasulod sang gwardiya sang sinang section ang ilang nga bata. So that means nga may Kwanburo, may Aralax City sa main entrance sa SM sa mga gwardiya nga nagpasulod sa mga guests sa malls.
Kapin ba kung 12 to 17 years old, pwede mo na iyambal sa parents nga pabakunahan ko ni. Gani man. Ti ko ikaw gwadyan mo pong gano'n toon, papabakuna. Kung di pasudlon mo, kay malinya to sa vaccination, di mo yung pagpasudlon. Oo. Plus, Kanya-kanya. oo, ambot na kasulod man sa inyo da nga may mga kuno may mga banda-banda na nagatukar, especially da sa palibot sa kilid sa NGC. Wala ko da kalagaw mga kagabihon. Ay, so wala ko kay balo kung tuod na. But check na to, kaya ipa-check. Okay. So anyway, at least naaksyonan gila yun, no, sang city kag take note nga alert level 4 kita gyapon kinagligad to ang ginpagwa to yung alert level 2 only the classification kag evaluation sa DOH 6 pero YPS sa ITF latest subong most probably basi 14 pa na after 14. Yeah, most likely ang appeal ni Mayor Bing aktuhan nila. No? We are hopeful na mangin madasig ang pag-akto sang National IATF sa pangapay ni Mayor Bing. Kaya ang request ni Mayor Bing base man na sa aton current nga status at sa mga incidents ang positive cases. In other words, may mga justifiable reasons ang gin-request ni Mayor Bing. I mean, kita sa alert level 2. So galing base ini nga mga datos sa Action Art, wala pa nakalabot bala sa National AATF because I perceive na may mga delay sa transmission sang aton mga data sa local to the regional and to the national levels. Kaya ang National AATF nag-ihulag kung nag-decision man lang sila based on the data nga mas later sa ila at the time they make their decision. Correct. So kung kaisa pangutilatado ang pag-relay sang data favorable sa aton, ang resulta nga ang decision sang ATF becomes unfavorable sa aton current situation. Amo na ang rason nga ang nagahatag gila yon appeal, nag-appeal gila yon si Mayor Bing sa IATF based on our current status. Sige. Wala to ni na councilor subong ang vaccination drive daw damo naman kita schedule no sa mga naguluwa o ginpagwa sa PIO lately. Sige nga aton bakuna. We have sufficient doses of vaccine sa aton mga pumuluyo. And anywhere we go, gina-announce namon kaya gina-encourage ang aton mga pumuluyo. Kung nagligad, for example, nakasugilanon ko dito sa mga grupo sang taga Puroksigay, sing airport, kibotid ko Action Art. Namangkot ko kung sino ang nagpabakuna, kajutay lang. Namangkot ko kung sino ang wala pagkababakuna, kadamo. Kasi ang gina-encourage ko daw malagana ang ilang response. Posible, walang sila mga educational information. So ginahinyo ko ang mga barangay officials naton kapag mahimo, sige-sigihon nila ang ila programa to inform and educate our people. Kaya sila na ang may direct contact sa ila pumuluyo sa barangay. Sila na ang may nga direkta kag conveniente mahapos na pamaaging na malapot nila ang ila ka barangay. So please, aton mga barangay officials, continue your work and your function of informing and educating our people. Ada barangay. Okay. So hopefully makuha na ni matapos ang itani nga problema, malabot na lang herd immunity ta ang province favoring target nila diri sa inyo sa discussion sa upo dira sa EOC more or less saan ito malabot ini ang herd immunity by December most probably malabot ha sa amon hadol sunod sa kay City Administrator M ang kay Mayor Bing sa kay Vice Mayor LC report sa atong mga doctors sa EOC. Kasi before the year ends, malapot natin aton gina-target nga herd immunity number. It's only precisely
precisely, hingyo tagid ang mga barangay officials kinaliwat-liwat nato ni. Tapos nahimo, sige-sigihon nila kasigon, porsigido ang ila information kag education drive sa ila barangay. Kay sila man yang makalapot sang ila ka barangayan. Kita makalibot kita pero one at a time. Pero kung ang tanan ng barangay officials, headed by our purong barangay, subong abi maulag sila tanan, din subong malapot nila man tanan. Kung ulat lang nila may diriya sa central office ng syudad, happy duga. We cannot multiplicate ourselves instantaneously or even ever. Mga bait na palihog natin mga barangay officials. Kaya doon po kamo, salamat sa inyo, Action Art, sa inyo radio broadcast. You are an indispensable partner sa sining mga programa naton sa atonikayang lawas at seguridad sa atong kabuhi. So, palihog, tugutin niyo kung ayoon kamo na kung pwede masigisigi naman nga sa announcement. Okay, sir. Anyway, salamat gid maipasa lang ko na karon sa imo nga kundi ito nga lugar bla kay may nagpadala sang chat dire somewhere dira sa Helvetia galing hambal niya. Anyway, ipasa ko lang na sa imo karon counselor. Ay, nautod siya. Alas 9:08 na. Action Hotline! Okay, Al Octava, kag ano si Ro. Sir, salamat gisa tayo. May ipasa lang ko na karon sa imo nga info nga mo ning ginpalabot sa akon diha. Party sa tong Dumay Bulo Banda bla sa last Saturday. Sulit, Action Art, no? Kamo, partners namon, indispensable. So, kabay nga inyong mga radio broadcast, sige-sigihon nyo, that will constitute as a writ of injunction kung sa korte pa. Hindi na enjoin ba na? Hindi na tulod. Kung pwede lang pilito na ang atong mga barangay officials na sige-sigihon nilang education kag information drive sa ilang barangay para mapakunahan ang aton mga pumuluyo. Sige. On that note, Councilor, salamat gid. Good morning. Good morning. Thank you. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Salamat gid. Action Hotline! Ara na klaro na may aktuhan. Basta ha, promise, sundon nyo dara sa SM, mga ambal ang commitment nyo nga siguraduhon gid nga kung magpabakuna, i-allow pa sudlon, pero kung ang regulasyon gid dapat ipatumad dira. No, hindi pwede dali-dali. Ngay rason lang, way mabantay sa balay, dalon dira ang ko mo ginastroller pang bata, dalon mo sulod sa mall. Action Hotline! Man at the end of the day, hindi na ni madala sa binasulay. Kung magtaas naman ang kaso, taka magbalik kita sa mas mataas nga alert level. No? Sino karon ang basulon, tanabi? Alangan man din nga, ang iba lang nga pasaway, pila ka porsyento lang yan. Tapos, ang apektado, hindi lang niya kabumo kung ninali, balaway ito ginapangayo, tanan ni kita ya, mga tubang sang konsekwensya, tikabay pa. No? Kag, ang panawagan gan isang kuano picture nga na batong ko disus grabe o may ara o student ko may gamay pedo way gani gilakat guro nito mo ginaduso-duso iya sa mga parents galagaw-lagaw kagululantaw man ang kabataan enjoy man tani sinobing di luyag sinaban galing kay ti kon magbalik ang problema nga dako tanan kita ya galing ang dalahig. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.